Sa police report, yara na sa kustodiya sang kapulisan ng sospek na nagpatay sa 89 anyos nga tigulang sa sulod sa iya mismo balay sa Ledesco Village, Tabuk, Suba, La Paz, Iloilo City. Ini amo si Jerry Munahan Lima alias Pablo, residente sang barangay Nahusan, Mambusaw, Capiz. Apang temporaryo nga nagapuyo sa barangay Gihaman, Leganes, kaganay trabahante man sang biktima. Nadakpan si Lima sa entrapment operation sang Iloilo City Police Station City Intelligence Unit sa Oton Plaza kahapon sang aga. Natigayon ang operasyon matapos nga nagpakigangot sa pulis ang chatmate ni Lima matapos na hibaluan sila nga involved sa krimen ang iya kaistorya. Base sa pulis, nagkooperar sa ila ang chatmate ni Lima nga padayunon lang anay ang ilang nga istoryahanay samtang ginaplano man sa otoridad kung paano man kapatigayon sang transaksyon sa sospek agud nga madakpan ini kag mapasabat sa iya nga krimen nga nahimo. Sa entrapment operation, na-recover kay Lima ang 38 caliber revolver kag granada. Nagdinalagan pa mga pulis dala ang suspect sang nakita nila ang granada nga nakaputo sa eco bag nga nasulod pagid sa bag nga itom. Matandaan nga base sa investigasyon sa otoridad, Mayo 24 sang aga sang nagkadto ang suspect sa balay sang tigulang nga babaye kung saan mismo ang biktima ang nagpasulod sa iya bangod kilala niya ini. Isahalon ng senior citizen sa ila balay sa adlaw sang natabo ang krimen. Bangod nga nag-day off ang iya nga kabulig. Samtang nagatrabaho naman sa luwas sang pungsod ang duwa sini ka kabataan kag nagtaliwan naman ang iya nga bana. Alas 11 sang gabi sa Mayo 24, natukibarang natabo sa biktima paagi sa pag-check sa bata sini sa closed-circuit television footage. Nagwa sa investigasyon sang Iloilo City Police Station 2 nga ginguyod, kag ginlasak-lasak sang sospek ang biktima. Nabaluan nga bago lang nakagwa sa presuhan ng sospek sa kaso nga illegal gambling sang natabo ang pagpatay sini sa tigulang.